Kaagyari naman ang pabalo namon sa inyo nga pang pag-good vibes sini nga weekend. Nagahingagaw ka pa bala sa summer season? Wala ka pa nakapabaybay? Pwede ka pa makahingagaw. Mga isa ka oras nga bangka ride halin sa Pulupandaan malapot ang ining nga isla. Private island pero pwede magpaligo sa baybay. Wala sang entrance fee pero pabayad lang para sa cottage kag sarang mo na ma-enjoy ang ining nga sandbar kag maligo sa dagat. Katuwatan ni Moas sa tripping ni Ruming at 10 a.m. Rescuer, lifesaver, emergency responders ang tawag sa mga modern heroes kanangin sa laligan naton sa tiun sa pandemic. Pila sa ila nalisdan man sa kapamilya tugas sa balatian pero tubtub karon may pila sa aton nga mga frontliners ang padayon nga nagarisgo kag pagserbisyo sa mga pumuluyo. Aton kinalahon nakatapos ang emergency medical team sa City Disaster Risk Reduction Management Unit sa Baganihan sa Sunday.